Nagatamyaw gid ako sa aton Pumuluyo sa probinsya sa Iloilo sa 4th distrito sang malipayon nga Paskwa sa kabilugan, no, kag sa aton mga empleyado kay daw manami subong ang Paskwa kay dako ang incentive nga makuha sa aton mga empleyado kag kabay pa nga mabinungahon ang aton Paskwa kag ang pagsaulog naton sa ang bagong tuig masadya kay naka-amat-amat na kita recover especially sa pandemic, no? So hopefully with the recovery of the economy maayo-ayo na ang pagdalagan sa aton probinsya sa aton Pumuluyo. And so I would like to greet everyone sa alin sa akon pamilya kag sa Pumuluyo sang probinsya sang Iloilo sang Merry Christmas and a Happy New Year.